Yes, oo. You are currently offline pa ko. Okay. At hihinay mo internet basta Hinday magamana. siguro. Ara na, your connection was restored. Okay. Very good. Muna siya, basta muna na. Amo na sa may Good. internet ka na na. So, good morning na dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Follow, like and share lang kita no sa aton sini nga FB Live. Kag una-una gid si migo naton Ray Flores Baryoga sang Don Salvador Benedicto. Good morning dira sa imo. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Good afternoon dira sa may Minnesota. Maayong adlaw, maayong lawas, kag maayong panguna-una. Ay, grabe ba do? Pastor ka ba? Yung mga panghuna-huna. Muna sang mga greetings lang pasok Yes. sa banga. Pasok sa banga. Sa banga. Sa mga kapihan naton dira nga nagapangapi, maayong aga dira sa inyo kag sige lang pangapi samtang nagapamati Padayon sa aton lang. mga balita. Padayon lang Action Radio. Kag Action Boy, happy birthday kay Mayor Estrao. Birthday sung ngayon. kay Subong. Nakita ko sa Mayor Facebook. Ernesto Estrao sang Hinubaan, happy birthday. Happy no? birthday. Daw ginkulo-kulabo si Mayor sang nagligad nga eleksyon no. Yan. Sige lang. Sige lang. Si Mayor have done his best for the people of Hinubaan. No? Yes. Sometimes sa eleksyon may mga gagawin kita napabot pero nag-aabot. Yes. Unexpected. Unexpected. Kami naman na expect the unexpected. Correct. Gabi no. Nga? Nga amo na yun expect the unexpected. Na. Pabuta ang wala ginapabot. Na. Lauman ang wala Lauman. lauman. Ahoy. Arman Regalado, good morning man dira sa imo kag si Miss Georgia Gargasuran. yes. Good morning. Thank you so much gid Thank kay you, Miss Gid. G sa iya ka po niya pag ano sa aton Action Boy. Pakipagbanding. Oo, bupakipagbanding. Parte no. Oh, wala ta na dayon sa ila to nga ogsaran kay iya bukon. Okay naman lang to dito sa ogsaran sang ano, Sang Golden Fields. Sige daw. Ay dali ka nalipat ko sito kaning ngalan sa iya nga Frances? Frances. Si Si Frances Frances. Gali Gargasuran. Frances Gagasiran. Advance congratulations on your graduation, Frances. Yes, sa no? June next month, Action Boy. Oo. Ano na siya, Graduate. mag-graduate. Kag May isa na lang dahil ang galastuhan ni Miss G. ang isa na lang. Ang agot na lang eh. Okay. Kasi Sige. syempre kung mag-graduate natin, medyo... Mo naman ang magasto. Depende siya. Standby sa aton nga mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nakapalagyo ang isa ka preso sa custodial facility pagkatapos nga napakuno-kuno nga nagasakit ang tiyan. Agud buligan sang pulis nga mga pahuway. Ini ang natabo naman sa Talisay Police Station sa tong Miyerkules ang aga, Mayo 11. Ang ining nakapalagyo ng kilala kay Arnel Ocana, legal sa Pangidaron, may asawa kang nagapuyo sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Siyudad sa Talisay. Si Ocana may kasong pagpanghimulos dito sa Mandawi, Cebu, kag top 1 wanted person sa otoridad sa mga lugar. Mga isa pa lang kasimana sa inianadakpan, kag natala na i-turnover kung tani sa Mandawi, apang wala madayon bangod sa eleksyon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan ng Hepe ng Talisay PNP, nagaisanon nga nag-duty ang desk officer kag jailer nga si Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calajes ang nagpangayo sa bulig ang ining preso kag ginpagawa niya sa custodial facility. Ginpahigda niya ni sa bangko ang nagbalik sa desk agud magpanawag sa medical personnel sa Talisay City Health Office apang sa iya ginbalikan wala na ang preso.
Ang ining preso karon nagpalagyo sa kilid nga entrance sa ilang opisina kag naglumpat sa pader kag padayon pang inapangita sang mga otoridad. Ginpasiguro ni Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez, nga preparado sila sa anuman nga lihok nga posible himuon sa kampo ni Mayor Bing Leonardia kasunod sa natabo nga resulta sa eleksyon nagligad nga Lunes. Suno kay Dilag, kinamatarong sang ila kasumpong sa politika ang paghimo sang legal nga aksyon apang handa sila nga tubangon ini nga issue sa nagakaigo nga forum. Dugang pa ni Dilag ang pagsuporta sa Bacolodnon sa kandidatura ni Benitez ay isa ka klarong ebidensya sa gusto matabo sang pumuluyo nga pagbag sa karon mas ginahatagan prioridad ni Benitez ang kandaan para sa pag-umpisa sang iya trabaho bilang panibago nga alkalde sang Bacolod. They can always raise those issues and we will answer that in the proper forum. Importante sinada nga ang resulta sang eleksyon nagpakita nga ang pumuluyo sa Bacolod sobra 171,000 at hatag ni Mayor Alvin. Kabahin sa pagpahayag ni Attorney Bong Dilag. Magapatigan naman sa Black Friday protest karon nga adlaw Biyernes ang grupo sa mga pamatanon sa atubang sang Fountain of Justice diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay anak bayan spokesperson An Balora, magaisa ang League of Filipino Students, Negros Youth, anak bayan kay iban pa nga mga progresibo nga grupo agud pamatukan anong resulta sang Mayo 9 nga eleksyon nga nagresulta sa kadalagan ng Bongbong Marcos kag Sara Duterte. Dugang pa ni Balora, hindi luyag sa ilahanay nga liwat matabo ang madulong nga inagihan sa mga militante nga hubon sa panahon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Wala sang may na-monitor ang Negros Occidental Police Provincial Office o KONOCPO sa probinsya sa mga grupo nga nagatuyo nga i-destabilize ang pagpungko ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. bilang bag-o nga presidente sang pungsod. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, karon sini ang probinsya ang malinong apang wala man sila naghatag sang kumpiyansa. Dugang pa ni Donasco may mga contingency plan naman sila agud mabalabagan nga mga plano. Palayag pa sini ipatuman Manila ang maximum tolerance sa mga nagapatigayon sang hublag protesta kay naghinyo nga dapat may permiso ang mga ini. Na-rescue naman ang napulo ka mga persona sa mga mangisda kagag sang commercial vessels sa naglugda nga motor bangka sa baybayon sang Sibunag, Guimaras sang Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Chief Commander Joe Luis Mercurio, napulo ka mga persona sakay sa motor bangka alin sa banwa sang Valladolid padulong kuntani sa isla sang Guimaras sa naglugdang ini kag maswerte nga naluwas sang mga nag-agi nga fishing boats kag commercial vessels sa mga lugar. Duha pa ni Mercurio, gilayon naman nga nagresponder ang Coast Guard Substation sa banwa sang Hinigaran para sa investigasyon. Ginpahayag man ni Mercurio nga sa inisyal nga pagpangusisa sang Philippine Coast Guard, ang motor bangka wala sang permit kag hindi otorisado nga magsakay sang pasahero sa baylog nga pangawat lamang sang panahon para magbiyahe kag ginabutang sa alang-alang ang safety sang mga pasahero. Nagabitay kag wala na sang kabuhi sang masapuan sang pamilya ang isa ka tapasero nga sa isa ka barangay sa banwa sang Ibi Magalona, Negros Occidental. Ang ngalan kag lugar sang biktima hungod nga ginhinago sa Action Radio Bacolod apang ini nagaedad sang 44 anyos. Sa investigasyon sang Ibi Magalona Police Station, abtan na lang sang himata sa sulod sang Ilapulian ang nagatindog ini apang ginhigtan ang liog gamit ang higot sang sapatos kag nagabitay sa balayan. Sunod sa hepe nga si Police Captain Eric Doronila, sadto nga tuig 2019 ang nagpanginmatay ang ginbayaan sa iya live-in partner kag gindala pa ang ila isa ka anak. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. US President Biden ginpanginbulahan si presumptive President Bongbong Marcos. Samtang COMELEC ginpasiguro nga matagan sang dugang honoraria ang mga manunudlo nga nag-overtime sang eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Morning dra sa kay Arman Regalado, kay Richard Artisola Alpiere. Jennifer Prado Torres, greet lang ang family Torres kag Prado, Servando family dra sa barangay Sag-ang, La Castellana. Ma'am Luisa Luing Melos, morning man dra kag kay migo naton Melchor Melos. Sige action doors. good morning man kay Miss Homa Lomena, kay Milili Oligo, Elvira Hilogo, Ma'am Vanessa Mayo, good morning, kag Doc Matt Mayo sa Minnesota, kay Che Zamora, good morning, si Ma'am Luing Silinya, good morning Action Boy, Action Dorel, pag-greet please sa friend namon nga dalaga. Missed. Missed. Si Myla Alvarez. Happy Yes. birthday. Thank you, Gil. Happy birthday sa imo, Myla. Teacher guro ni namon. Teacher man ni siguro, no? Ambot lang. Ba siguro? Pero missed na siya. Aha. Happy Yeah. birthday! Happy so birthday. enjoy your day. Kag mga munis lang mga hard to get lang. Yes. And hard to find. Ay, una. Easy to find, hard to get. Easy to find, hard to get. Baby Gregorio Yulo, good morning man. Always kami nag-monitor dahil sa may poblasyon, DSB. Uy, may ngaga. Kaya, Atia Kimiriman, good morning. Erla Vega, good morning. Connie Laparan, mayong aga. Tamyaw niya lang family Laparan. Labanyego, kag Esparesya. Ang gatamyaw si Connie Laparan sang pandanan DSB. Richard Artisola Alpiere.
Si Michael John P. Season, good morning Maninoy. Happy listening sa tanan ko ng Sumag Tabunan Athletic Club or stock members. Thank you. Okay. Kay Alan Mar Lingko, good morning man. Miss Ana Sinoro, good morning sa imo. Okay, so sige. Sa Sino kay pa? Teresa Linahakayaw dira, kay Virgil Ligaspi Coloso, Jean Borom, good morning. Sa akong pagid friend dira sa Germany bala, kay Rose Wenner, may aga sa imo. Kag kay Miss Yvonne Bichel sang Germany, good morning. Yvonne Bussar sa Germany, good morning man. Kay Migo Natunwan Bolgalio, dira sa Las Vegas. Good morning. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Kag sa RG Boys. Oo. Oh, Pag my si God, Ralph yes. Action Boy, doon nagbakal siya new car. Aha. Nakita ko siya ng Instagram. Ah, Congratulations sana sa iyang new car. all. Sana Sana oil, gidya. Roberto Hiraposco Caraballo. Good morning man. Naga-monitor sila dala sa may Hutuda. Sa may Handumanan. United Tricycle Owners and Drivers Association. Ay, bongga. Hutuda. Hutuda. Na. Hutuda. Gamo kang ginabla. Ikaw nilang ko si Attorney Dindo Ramos, Action Boy. Yes. Good morning. Michael Cordero, good morning man. Si Neil Brian Valuis, good morning. Dara naman sa may Agisan. Uy, mayong aga sa tanang niya taga Pamilya Valuis dira, Barangay kaysa Agisan, tanan niya taga Mamailan. Agisan. Mga pamilya Rivera. Ada nagadratas na niya hada kukuan mo ng Tess Murayama. Yes, sa Agisan. Sa Agisan, mga Rivera family. Yes. Agisan. Si Bia Jonathan, good Yes. morning. Morning. Musta Paring ang Bia. binangkal ka na? Oo, feeling ko damo na siya nabinta guro sang eleksyon ay. Kay damos kilahan daan niya. Damos kilahan. May Damo. mga butante daan sa mandate. correct. For sure. Isang damo tanggaw siya ulat ka, baligya. pwede ka kakao niya binangkal. Yes, sa nanam nga binangkal niya Nanam no. na, manamit na, busog ka pa. Na may ipares gidya sa kape no. Nan, Iya nga, correct. ano. Pumas namin sa soft drinks. Tod ka. Oh. Do. Huwag ka soft drinks silang mo. Kiss ama lang. Pero Talagsa. sa mundo ginalikawan ko na lang kiss. Yes. So, hindi ka malikaw soft drinks. Ang soft drinks ang palikawa sa imo. Nang lang siyang malikaw. Siyang malikaw. Makita sa akong talikod. Yun na yun. Kay Rufino Era Gabino, good morning. Si Noel Hechanova, good morning. Ay, kala. ay, Ilang kala. taon na niya ako na naman gini. Yan mabarato na ko ng bugas. 20 pesos na lang. Ay. Basta ang tunga sa kilo, goro. Charot. Binlod yan eh. Ang binlod. Ano na? Binlod. Binlod. Ama siyang mais, no? Hindi Ano siya? Ang binlod na daw. Basta binlod na daw. Ginapili. Da parte na sa bugas. Buta, hindi ko kakon ko na nung ng binlod. Super Pino? Hindi Oo, mais. gagmay. Abi ko mais na Hindi, siya. Kaya daw ko mais, gagmay. mais gidya eh. Okay. Ang binlod dya, lain na yan. Daw, ay bala daw, hindi sa part, ano po ta na, di nagahalin ang binlod Ang mga kuhan ko doon, maka-explain ako ng binlod Yeah, Juvie Monares, good morning. Good morning man kay Christine Minyes Villalobos. Good morning, Tintin. Dara sa may DSB. Kumusta Don ka mo? Salvador Benedicto. Saan ulit ito ma-open ang restaurant ni Miss Lily King? Gani, no? Naka-message si Miss Lilik. Actually, ang bali sa 21 ko, no? Pero, balaan ta lang na. Ibalaan ta lang na. Sa kwan may ganit ko sa 21 Wala ko nung kalibod si Jonathan pag eleksyon. Kaya ngin pangita niya ngalan niya sa master list. Ay, sus, kung naglibod ka na lang, goro. Kalibod. Dog 10 times pa ang kadamo sang imo nga na binta. Sang sa nangita ka na sa master list mo. Ay, kala. Ina, Sabi, no? napreman. Amo na tayong kay Gainan nga makano ka binta ka sa mas dako, no? Oo. Ay, Inangita nangita siya yan sa nga. master list. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpanginbulahan ni US President Joe Biden, siya na Senador Ferdinand Marcos Jr. ngayon napaabot nga masunod nga maging presidente sa Pilipinas bagon sa tuman kadako nga abanse sa piniliay. Suno kay Jose Manuel Romualdez, top envoy sa Estados Unidos, ginpahayag ni Biden nga magatrabaho iniupod sa administrasyon ni Marcos para mapadayon ang mabakod nga pag-alyansa sa Pilipinas kag Estados Unidos. Duwa pa ni Romualdez, si Biden nga sakay sa Air Force One halin sa Chicago ang nagtawag kay Marcos ang Huwebes sang aga, Mayo 12. Sa separado nga statement, ginkumpirmar sang White House ang pagtawag ni Biden kay Marcos. Sunod sa White House, ginapaabot ni Biden ang pagtrabaho upod sa presumptive president para mapadayon ang pagpabakod sang US-Philippines Alliance, pagpalapad sang bilateral cooperation, pagpag-away kontra COVID-19, paghatag solusyon sa climate crisis, pagduso sang broad-based economic growth, kag pagrespeto sa human rights. Suno pa kay Romualdez, nagpasiguro si Biden nga pagasuportahan sang US ang post-pandemic recovery efforts sa Pilipinas. Ginpasalamatan ni Marcos si Biden nga iya man ginimbitar sa inaugurasyon sa Hunyo 30. Gin pasiguro sang COMELEC nga makabaton sang dugang honoraria ang mga manunudlo ang nagtrabaho o kung nag-overtime sa adlaw sang eleksyon. Suno kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, wala pa sang datos kung pila ang dugang honoraria pero parehas ini sang ginhatag sang tuig 2019. Dugang pa ni Laudianco, hindi dapat magkabalaka ang mga bayani nga manunudlo kag kabahin sa electoral boards bangod hindi ini ang una nga tion nga magahatag sang dugang nga bayad ang COMELEC. Ginpahayag sini nga sa idalom sang layi ang honoraria ang ginahatag 15 diya sumalin sa adlaw sang eleksyon. Plano naman sang COMELEC nga iproklamar ang mga nagdaog nga kandidato sa pagkasenador sa masunod nga semana. Sa press conference, ginpahayag ni Acting COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, naisip na ang 82 sa 173 ka mga certificates of canvass kag ginahulat na lamang ang pila ka COCs. Ginpaatag ni Laudianco nga hindi tanan nga COC sa overseas voting ang i-transmit electronically bangod iban ang kinahanglan nga ipadala sang National Board of Canvassers. Duha pa sang spokesman, una nga iproklamar ang 12 ka mga nagdaog sa pagkasenador kag magasunod ang 63 ka party list groups. Base sa partial ka official results ng paggawa sa NBOC, si Robin Padilla ang nagapanguna sa pagka-senador.
Igapatuman sang Philippine National Police ang maximum tolerance sa mga nagaprotesta batok sa isyu angot sa damlag lang natapos nga piniliay. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakahatag na sang mando sa mga kapulisan si PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Kagsuno kay Fajardo, luyag ipasiguro sang PNP ang seguridad sa siningang mga lugar agod magbulig o kung kag magbulig sa sitwasyon sang trapiko sa mga lugar sang rally. Tinalikdan niya Martes may pila ka grupo ang nagtipon sa COMELEC main office in Intramuros, Manila kag nagprotesta sa resulta sang eleksyon. Ginapamatukan sa mga grupo ang ginapaabot nga kadalagan ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente. Gin-report naman sang DILG nga may 27 ka mga insidente sa adlaw sang Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, sa amo nga kanamuon 7 ang napatay kag 33 ang napilasan. May 11 ka insidente sa pagpanglutang kapag kastigo sa Albay, Negros Oriental, Cotabato City, Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan kag Zamboanga del Norte. May paglupok naman sa granada sa Maguindanao kag Cotabato, samtang may 2 ka strafing incident sa Basilan. May 4 ka insidente sa kinagamo nga nagluntad sa Maguindanao, Camarines Sur, Lanao kag Tawi-Tawi. May natabo naman nga ballot snatching sa Lanao del Sur kag Basilan, kag 3 ka insidente ang pagsulod sang hindi otorisado nga tao sa polling precinct sa Batangas, Maguindanao kag Abra. Ginreport man ang 2 ka insidente sa pagguba sang vote counting machines sa Lanao del Sur. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag sini nga patsyon ang 3-5 ka mga drug lords antes ini nga magpanaog sa pwesto sa Hunyo. Liwat nga ginpamabay ni Duterte sa masunod nga presidente nga padayunon ang kampanya kontra ilegal nga droga. Sa taped address Mayo 12, nagpangabay si Duterte sa mga nagatrabaho sa gobyerno nga batuan ang may bulbado sa ilegal nga droga. Ginpahayag sa presidente kay hindi ini magpangayo sang pasaylo sa iya nga drug war. Sa datos sa PDEA tubtob Pebrero 28, 2022, 6,235 ka mga tao ang napatay sa kampanya kontra ilegal nga droga. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning, Anandra kay Bebing Balasaba sa Riyadh, Saudi Arabia. Ginatami lang sa Moises Padilla, si Kagawad Raisa Agustilo, Kagawad Mick Salvan, kagay Nanay Caro, ang agapagabugtaw, kag nagapangapi. Nagapamati sa Action Radio. Good morning dira sa inyo, no? Kay Kagawad man, Nemia Gavito, Gina Macapasientos, kag Michelle Cordero. Ang binlod ko no, Action Doors, amo ning pud-pud sang bugas bla. Okay. Sige. Pa mo na? Happy birthday, Mayor Strauss, ang Hinubaan. Yes, happy birthday dira classmate, Mayor Ernesto Strauss, ang Banwa sang Hinubaan. Kagay Angie Gemino Halandoni, good morning. Mga ka-aksyon, inyo gitmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka-aksyon Fred Salanga. Baligay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.